o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:02, detalye na sa aton mga balita lokal. COVID-19 free na ang patient number 5 sa siyudad sang Bacolod matapos ang duha ka negatibo nga COVID-19 test. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin number 42 nga ginpagawa hapon nga adlaw, 3 ang bago nga naka-recover sa virus sa Western Visayas. Ini ang inalakipan sa isa ka 28 anyos nga lalaki nga residente sang Bacolod, 25 anyos nga babae nga residente sang Barotac Nuevo sa Iloilo, kag 44 anyos nga lalaki sang La Paz, Iloilo City. Si patient 5 sang Bacolod ang residente sang Doña Juliana Subdivision sa Barangay Taculing. Ini siya may travel history sa USA kag Manila, kag karon naka-home quarantine. Nagnegatibo man sa unang repeat test si patient 9, nga isa ka 62 anyos nga babae nga residente sang Purok Bayanihan na Banago, kag karon naka-facility quarantined. Ginanunsyo man sa DOH6 ang isa ka bago nga COVID-19 case riyon. Isa ni ka 32 anyos nga lalaking returning OFW, residente sang Pavia, Iloilo, kag karon naka-facility quarantined. 411 tanan ka lab results ang nagwa, 405 diri ang negatibo, 3 ang negatibo man sa repeat test, isa ang positibo kag 2 ang positibo sa repeat test. Sa kabugusan, ang Region 6 ang may 22 ka mga COVID-19 cases, 34 ang naka-recover, kag 10 ang napatay. Ang Bacolod City ang may 11 ka mga COVID-19 cases, 5 ang naka-recover, 3 ang napatay, kag 3 ang nagapabilin nga positibo. Nagtaliwan sa edad nga 76 anyos si award-winning Negrense filmmaker Peke Galiaga bangod sa pneumonia sa Riverside Medical Center sa siyudad sang Bacolod tak na alas 11:45 sa aga kahapon nga adlaw Mayo 7. Si Galiaga ang unang gindala sa hospital ungod sa komplikasyon nga gintuga sa iya past health conditions. Sa isa ka statement ginpahayag sang Galiaga family, ang direktor ang isa ka visionary kag artist, mapinalanggaon nga bana, amay, lolo kag abyan. Sunod kay Madi Galiaga, asawa sang direktor, i-cremate ang bangkay ni Peke bangod ini ang luyag sine kag luyag man sang ila pamilya. Si Galiaga ang kilala sa iya pelikula nga Oro Plata Mata sang 1982, Scorpio Night sang 1985, kag fantasy movie nga Magic Temple sang 1996. Nakabalik na sa Purok Sabes, Barangay Villamonte, mahimata sa nagtaliwan nga COVID-19 positive nga 69 anyos nga lalaki. Una ginanunsyo ni Mayor Villadia nga negatibo sa virus ang 24 ka matao nga may exposure sa COVID-19 positive. Sa Dong Mayo 6 nagtakop na ang 14 diyas nga lockdown o kunang 50-meter radius sumalin sa balay sang napatay. Ginabi-abi sa mga residente sa Purok Sabes Barangay Villamonte Council, Villamonte SK Council, Bihords kay iban pa ang mga himata sa nagtaliwan nga maayo ang kang lawas kag COVID-19 free. Ila natapos ang 14-day mandatory quarantine sa isa ka public school nga nagserbe nga quarantine facility sang Bacolod. Sa dugang nga mga balita lokal, nagreklamo ang pamilya Panonsyal matapos nga ginalagar nagpanaya sa karmas kag nanampa ang pulis ang Police Station 9 sa Purok AC Yulo, Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod, tak na alas 6 kag gabi Mayo 7. Ginpahayag ni Ronilo Panonsyal, 27 anyos, nagpadulong sa ila lugar ang kapulisan sa Police Station 9 kag ginapasakay ang iya utod nga si Jason Panonsyal, 25 anyos,
ngayara sa gwa sa ilang pulian nga naga cellphone. Suro kay Ronilo nagpangayos ang pasensya ang yautod bangod wala ini nakahibalo nga ginadilian ang pagtambay sa gwa tubtob nga natabo ang pagbaysay sa tunga nila kag sang kapulisan. Ginaligan ni Ronilo nga gintampa ni Police Lieutenant Jonito Pastrana ang hepe sa Police Station 9 na iya magulang nga si Ariel Panunsyal. Ginaligan ni Ronilo nga nagpanaya pa sang armas si Pastrana samtang may mga kabataan sa palibot. Sa ulihi, gindala sa kapulisan ng ilaamay nga si Victorino Panunsyal bagod sa ginaligan na kainom sa makahulubog nga ilimnon. Desidido naman ang pamilya Panunsyal nga maghimo sang legal nga aksyon batok sa kapulisan nga imbulbado sa insidente. Ang Inte nga ragatindog sa tupad ni Papa. Kaya ang magulang ko man nga isa ga wakal man da sir ga among kasapat nga ga pasensyahan nyo lang da sir ang makunangot. Yung mulang gito ang yung diferensya. Gintampa sa Inte. Ang kabakin sa pahayag ni Ronilo Panunsyal. Ginpahayag naman ni Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, nga hindi matuod ang aligasyon sang pamilya Panunsyal batok sa kapulisan. Sunod kay Pastrana, nagapatrolya ang Police Station 9 kaginsaway ang mga nagatinumpok sa AC Yulo, Barangay Sumag nga nagresulta sa pagdinagan sang mga kabataan. Duwa ni Pastrana, nagpalapit ang pulis sa ilap apang si Victoriano Panunsyal nga amay sang tagreklamo ang naghana nga uyatan ang armas sang pulis. Nagmando si Pastrana nga dakpon si Victoriano bagod man sa ginaligar na kainom sa makahulubog nga ilimnon. Ginpanghiwala ni Pastrana nga iya gintampa si Ariel Panunsyal. Sunod kay Pastrana, naghana ini sang armas nga makita sa video gin-upload sa Facebook sang tagreklamo bagod ang mga bata ni Victoriano ang nagauyat sang binangon kag mayara man sang nagauyat sang pala. Ginklaro ni Pastrana, lakip sa ginlapas ang una ginsaway sa kapulisan nga si Jason Panunsyal, amo ang wala ini sang face mask, yara sa gwa naga-standby kag wala sang home quarantine pass. Sunod kay Pastrana, magapasaka sila sang kaso bato kay Victoriano nga assault upon an agent in person in authority, paglapas ang Article 151 ng Resistance and Disobedience, paglapas sa Republic Act 11332 kapag lapas ang liquor ban. Ginabi-abi naman ni Pastrana anuman nga legal nga aksyon sa piyang nga kampo batok sa kapulisan. Paligin si tata ni sila kay wala sang ma. Tapos ngara sila sa gwa kay ECQ. Okay. So, wala sang quarantine pass. So instead lang nga ma-approach ang pulis pa, ano ba yung mga taong kaingod nila ginalagan at pasulod, kaya i-attempt siya pa yung ikuano ng pulis. So hindi naman na mo. Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Jonito Pastrana sa Police Station 9. Ginkakas naman sa pwesto bilang hepe sa Police Station 8 si Police Major Charles Herrera. Akag apat kay ban pa ka pulis epektibo Mayo 6 matapos wala nagsunod sa mando ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas. Sunod kay Binyas, may ginmando siya kay Hever nga wala natuman angot sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Ginahulat ni Binyas ang investigation report sa Investigation and Detective Management Branch sa BCPO angot sa wala niya pagtuman sang mando. Si Police Chief Executive Master Sergeant Voltaire C. ang magabulos kay Hever bilang officer in charge sa Police Station 8 sa idalom sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Leve Pange. Gin-relieve man si Police Corporal Chris Mar Leduha, Police Corporal Rusty Nino, Patrolman Rinmar Bermil, kag Patrolman Philip Cueto. Si Hever upod ang apat ang nadestino sa admin office sang BCPO. Pinag po siya na temporarily while ongoing evaluation sa performance and investigation. May mga palagi. May mga instruction na po nga wala ng comply. Ang kabakin sa pahayag ni BCPO Director Police Colonel Henry Binyas. Ipahayag naman nga World War II kag duha ka 60mm vintage mortar ang nakutkot sa ginaubrang building sa Barangay Sigang Airport sa Bacolod sang tung Mayo 6. Nakakuha ang duha ka vintage mortar sa ginahimo nga Poso Negro sa corner Lacson Extension Alley Street, Barangay Sigang Airport. Nakutkutan din sa nakita sa construction worker nga si Eldon Tejero sa nasambit nga lugar. Sunod kay Denny Montoya, ang bomb expert sa Bacolod City Police Office, sarang pa ini maglupok kung may magsaskong ibutang sa kalayo. Sunod kay Montoya, ang isa ka vintage mortar ang may kapasidad sang siyam ka granada. Nakita ni Montoya nga yara pa ang fuse kag may nabilin pa nga pulbura sa amo nga mortar. Sunod kay Montoya, ang isa ka World War II vintage mortar ang may kabuhaton nga 1 kilo kag sarang malambot ang tao sa paglupok sa distansya nga 5 tubtod na 10 ka metro. Ang duha ka vintage mortar ang yara na sa BCPO para sa nagakaigo nga disposisyon.
Arestado naman ang 3 ka mga persona matapos naaktuhan sa ang otoridad nga iligal nga nagapanagat sa baybayon sa siyudad sang Silay gab isang Mayo 6. Ang mga nagkaladakpan ang ginkilala nga sanday Nonoy Bailosis, 48 anyos, Gregorio Saura, 52 anyos, kag Angelo Bedanyo, 51 anyos, lunsay nagapuyo sa barangay Ginhalaran sa mga siyudad. Sunod kay TCG Negros Commander Johnson Benjamin, samtang nagapatigan sa nga Seaborne Patrol, ang mga katapos ang PCG o ang PNP Maritime Group, naaktuhan sa maini ang mga nadakpan nga sakay sila tag sa mga troll kag illegal nga nagapangisda. Dugang pa ni Benjamin sa piyak sang ila kampanya angod sa pagdumili sa pagpanagat gamit ang troll padayon sa gihapon nga nagapasaway ang mga ini. Na-recover sa mga suspect ang 3 ka sets sang fishing net kag 3 ka pares sang board nga yara sa kustodiya sang PNP Maritime Group. Ang mga nagkaladakpan ang magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Section 86 kag 95 kag 113 sa Republic Act 10654 o kon the Philippine Fisheries Code of 1998. Nadakpan naman ang isa ka truck driver sa bypass operation sa North Bakayan, Barangay 19, Siyudad San Victoria sa tuwing Miyerkules mga alas 11:30 ang takna sang gabi. Ang nadakpan kilala kay Lolito La Chica, 40 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Tortosa, Banwa sang Marapla. Sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sa Victoria's PNP, nakuha sa kay La Chica ang balor 10,000 pesos. Yung ginapatian shabu, drug paraphernalia, 400 pesos nga buy-bust money, kag 500 pesos nga cash. Kaso naman nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ni Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sang suspetsado. Kag sa katapusan nga balita lokal, padayon ang pamahog kag pangayo-kayo sang New People's Army o NPA sa mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program o kon SAP. Sulo kay Colonel Inocencio Pasaporte, commanders ang 303rd Infantry Brigade, madamo sila sang nabaton nga impormasyon gikan mismo sa pumuluyo angot sa ginahimo sang NPA. Dugang pa ni Pasaporte, 2,000 pasaka ang ila ginapangayo sa mga benepisyaryo. Angot sinigintingan nila nga matap na ini nga hilikoton sang NPA. Nagpangabay gilayon sa publiko si Pasaporte nga hindi maghatag sang ila ginapangayo kag i-report sa otoridad agod hindi na mapadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga kaaksyon nga nagapanghita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral, kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas, samtang padayon ang pagkuskus. Safe ini, bangod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap, kag anti-skin allergies. So sa aton mga kaaksyon, maggamit na original. Kag sa aton nun mahilig bala magpangape dira, kadaaga dato kanami gid pangape, especially kung daw wag umbugtaw ka bala. Amo na nga ang aton rekomendar kun sa kape ining sa benepisyo sa aton nga lawas. Kag kun black coffee, ang ina-rekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kay ini siya lang ang black coffee nga may ara nga mangosteen. Ang Dr. Alfred's risgo matapikan kita sang Parkinson's disease. Mayo pa ni siya sa aton nga atay, kag nagapanubo sang risgo matapikan kita sang diabetes kag iban pa nga mga balatian. Ginatinuan pa sining aton nga colon o kontinai, likaw kita sa colon cancer. Kag ang aroma puwerte kat hamot-hamot sang aroma sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. So sa inyo nga kape, Dr. Alfred's, pangitaalang, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang nagaisanon nga black coffee nga may mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangas ang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. Sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Pagpanagtag sa kayuda gikan sa gobyerno ginpalawig sang DILG tubtob sa Mayo 10.
Samtang House Minority Leader nag-file hagna nga nag-abolish o kung nag-dula sang National Telecommunications Commission. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Liwat nga gipalawig sang DILG ang pagpanagtag sang ayuda sa idalom sa Social Amelioration Program kag ini ang ginpalawig tubtub sa Mayo 10. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, 985 sa 1,634 ka mga LGUs ang nakatapos na sang sa payout. Doon man ni Anyo, may mga LGU nga nakatapos na sa payout, kaya nag-umpisa na sa liquidation kag ini ay validate kag sunod na nga ihatag ang second tranche ng ayuda. Sunod pa kay Anyo ang pabalawig sing deadline ang bangod sa mga problema nga na-experiensyahan sa dalagko nga mga lugar lakip ng National Capital Region, Cavite, Rizal, Laguna, Bulacan, Cebu kag Davao City. Nagpaandam si Anyo nga mga LGUs nga mapaslawan sa deadline nga Mayo 10 ang magabaton sa show cause order halin sa ahensya. Abril 30 ang unang deadline intala na sa DILG para sa first tranche apang inyang inpalawig sa Mayo 7 kagkaroon liwat ng inpalawig sa Mayo 10. Gin-file ni House Minority Leader Benny Abante Jr. ang hagna nga nag-abolish o kung nag-basura sa National Telecommunications Commission o kung NTC bangod ini ang useless nga agensya. Ginaduso ni Abante ang House Bill 6701 nga nag-amyenda sa RA 7925 o kung Public Telecommunications Policy Act pagi sa pagbasura sa NTC kag sayluhon ang ilang nga poder kag trabaho sa Department of Information and Communications Technology o kung DICT. Gin-file ni Abante ang House Bill isa kadlaw matapos nga nag-issue ang NTC sang cease and desist order batok sa padan nga operasyon sang ABS-CBN. Ginakabig ni Abante nga ang natabo ang tampa sa Kongreso kag isa ka Act of Defiance. Suno kay Abante nagkomiter na sadto ang Marso 10 ang NTC sa House Legislative Franchises Panel hearing nga maghahatag sila sa Provisional Authority sa TV network. Ginpahayag naman ni Communication Secretary Martin Andanar nga hindi makatarungan kag objectionable ang report nga pag-angot kay Presidente Rodrigo Duterte
sa pagpauntat sa operasyon sang ABS-CBN. Sa isa ka statement, ginpahag ni Andanar ang ining report ang sala. Wala sang objectivity kag hindi nagakaigo ang factual basis. Ini ang palayag ni Andanar sa piyak sa mga pamahog sadto sang presidente nga iya balabagan ang renewal sang ABS-CBN franchise nga nag-expire sa naligad nga Mayo 4. Sadtong Disyembre 30, tuig 2019, ginpangabay ni Duterte ang matag-iya sang ABS-CBN nga ibaligya na lamang ang kompanya. Ginpanghiwala man ni Andanar nga isa man kaanay reporter nga ang pagpauntat sa ABS-CBN isa ka issue sa press freedom kundi isa ni ka issue angot sa legislative franchise. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga ang senior citizens ang may 20% nga diskwento nga pribilehiyo sa pagbakal sang vitamins and minerals. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, pwede na makabakal ang mga senior citizens ng vitamins kag minerals supplement nga may 20% discount pero dapat may dalang reseta. Ginpathag ni Verriere ang discount ang mga epektibo pagkatapos ang 30 dias nga ma-publish sa pamantalaan ang Administrative Order 2012-0007-A. Sunod sa DOH ang discount ang bangod sa mataas nga demands ng vitamins kasunod nga luyag pro sa proteksyonan sa matao ang ilang kaugalingon kontra sa COVID-19. Ginakabig naman sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA nga isa kadako nga hangkat para sa ila ang pagpangita sa quarantine facility nga temporaryo nga tiniran sa mga returning OFWs. Sunod kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak, isa sa mga nagpangunang problema sa pag-repatriate sa mga OFWs ang pagpatindog sa quarantine facilities para sa ila. Ginako man ni Kakdak nga hangkat man para sa ila ang paghatag sa transportasyon sa mga OFWs kag pag-monitor sa ila nga ikaang lawas. Base sa report sang OWA, kapin 110 na ka mga quarantine facilities ang ila napatindog sa Metro Manila kag malapit na nga mga probinsya nga karon ginatiniran sang masobra 9,000 ka mga OFWs. Sa idalom sang health protocol sa National Interagency Task Force, ang mga returning OFWs ang dapat magpaidalom sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine anto sila nga tugutan nga makabalik sa ila nga mga puluyan. Magahatag naman ang Estados Unidos sa 298 milyones pesos nga bulig sa Pilipinas sa pagpag-away kontra COVID-19. Base sa statement sa US Embassy, ang pondo ang magabulig sa mga LGU para masiguro ang food supply para sa lokal nga mga negosyo para makarecover, magpahamtang sa public hand washing facilities, kag magpasangkad pa ang local response centers. Ang US Agency for International Development ang mag-partner sa 18 ka mga LGUs nga tuman nga napektuhan sang pandemic para sa epektibo nga crisis management kag mapatuman ang response plans. Ini ang third tranche nga bulig sang US para sa Pilipinas. Sa kabug-usan ng Pilipinas ang nakabato na sang 768 milyones pesos gikan sa Estados Unidos. Liwat nga magabulig ang Chinese billionaire nga si Jack Ma sa Pilipinas sa kampanya kontra COVID-19. Gin-anunsyo ni Senador Manny Pacquiao nga si Jack Ma ang magatag sang 50,000 ka mga COVID-19 test kits para sa pungsod. Nabaton sa Pilipinas pagi sa DOH ang unang batch sang 57,000 ka test kits kag 500,000 ka face mask halin sa Jack Ma Foundations. Sunod kay Pacquiao, wala pa ni nakahibalo kung saan magabot ang donasyon sa Manila. Ang Pilipinas ang may masobra 10,000 ka mga kaso na sa COVID-19. Wala sang sale, kag wala sang free wifi sa mga mall o kon shopping centers nga ang lugar ang ginpaidalom na sa General Community Quarantine o kon GCQ. Ini ang pila sa mga guidelines nga ginpapanaog sang Malacañang angot sa operasyon sang malls kag shopping centers nga yara sa GCQ. Sunod sa Malacañang, dapat ma-monitor ang foot traffic kag mapatuman ang safe nga social distancing. Dapat limitahan man ang kadamuon sa mga tao sa sulod sang mall o kung hindi magsobra sa isa ka tao sa kada per 2 square meters. Sunod sa gobyerno, dapat ibanan man ang bukas nga mga entrances sa mall kag tugutan ang isa ka upod sa mga senior citizens nagabusong kag PWD. Dapat tunga man ang pasahero sa elevator sa original nga standard capacity. Suspendido man ang sale events, marketing events, kay iban pa nga promo nga makaganyat sang madamo nga tao. Nagdangat na sa 1 bilyon ang nadula nga revenue sa Ninoy Aquino International Airport bangod sa COVID-19 pandemic. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Manila International Airport Authority General Manager Ed Monreal ang 1 bilyon ka pesos nga revenue loss ang na-record sa katapusan sa Abril. Isa sa matika nga ginahimo sang MIA batok sa COVID-19 amo ang temporaryo pag-suspend sang passenger kag commercial flights
pakadto kahalin sa Pilipinas nga nagumpisa sang Mayo 3. Kung sang Marso 3, kung sang Mayo 3, samtang may pila naman ka exemptions. Nagalawom si Monreal nga mabalik sa normal ang operasyon sang airport. Apang ini ang nakabiglabang niya nga wishful thinking bango dapat man ipatuman ang mga restrictions. Suno kay Monreal, sa italom sang new normal, ang mga personnel sang airport ang i-require nga magsuksok sang face mask. Ang mga medical staff ang naka-PPE, ipatuman ng social distancing kag ang proper hygiene. Posible may pila ka mga lugar sa Metro Manila ang ipaidalom sa General Community Quarantine sa tiyon nga matapos na ang ginapatuman nga Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Mayo 15. Pero sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, may 8 pa kaadlaw nga nabilin antes matapos ang ECQ kag mas maayo nga kulton anay ang analytics. Sunod kay Anyo, may pila ka syudad sa Metro Manila ang nagamaayo ng sitwasyon kag iadri gin ehemplo ang San Juan kag Valenzuela. Aminado naman si Anyo nga dako pa ang problema sa Quezon City sa COVID-19 kasunod nga naglambot na sa 1,000 ang nagpositibo sa virus sa amo nga lugar. Ginpahiwala naman sang Pag-asa ang mga nagalapta sa social media nga may matabo nga equinox phenomenon sa Pilipinas nga magatuga sa mas mainit nga panahon. Suno sa Pag-asa, ang ining impormasyon nga hindi matuod ang ginapalapta karon sa Facebook, Twitter kag Viber. Sunod sa Pag-asa, wala inisang kamaturan bago natapos na ang spring equinox ang nagligad nga Marso 20. Ang autumnal equinox ang matabo naman sa Setyembre 23. Ginpatag sa Pag-asa, ang mainit nga panahon sa Pilipinas ang bangod sa ridge of high pressure area kag easterlies. Nagpanugyan ang Pag-asa nga likawan ang pagwa sa balay sa kada udto kag hapon kag regular nga mag-inom sang tubig. Nagtukod naman ang PNP sa special teams nga magatutok sa operasyon sa Philippine Offshore Gaming Operations sa Pogos sa mga magalapas sa ginapatuman nga Enhanced Community Quarantine. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, may guidelines na nga ginpagwa ang Bureau of Internal Revenue kag BIR kag Department of Finance para mag-comply ang Pogos. Sunod kay Anyo, sa tiyon hindi magsunod ang Pogos, hindi sila pagtugutan sa gobyerno nga magbukas o kung ipadlock sa mga pulis ang hindi magsunod sa quarantine protocol. Una ang gintugutan sang PAGCOR ang partial operations ng Pogo, pero dapat masiguro nga nakasuksok sang face mask, ma-check ang body temperature, masunod ang social distancing kag ang proper sanitation sa mga establishmento. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sini nga panahon man, importante ay kaayong lawas, agod malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang imo kinahanglan. Yari na ang epektibo na, bukod bayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. So sa aton mga ka-aksyon, magbakal na sang Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Kag kaupod man sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi man magkalipat mga ka-aksyon nga magtumar sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito ang may 26 mg sang vitamin C, kag ikabulig ini nga magpabaskog sa inyong nga immune system. Mga ka-aksyon, likawan ang nagabaligya house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad nga bottle. Para sigurado kagarantisado magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon farmasya. Laking CL Pito-Pito, laging panalo. Inyong ipapatiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report. Second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balik kayo kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,